kalapas ang otoridad. Sa balita nasyonal, presyo sa produkto petrolyo may rollback siningaga. Malapit sa 100 ka mga police officers nakasumeter na sa ilang courtesy resignation. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Enero 10, 2023. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal. Pangabayon ni Governor Bong Lacson si Negros Occidental Police Provincial Office Director Colonel Leo Pamitan nga magsumeter man sa courtesy resignation pareho sa ginhimo sa pila ka mga PNP high-ranking officials. Suno sa gobernador, dapat lang tumanon sa mga police colonels kag mga generals ang pangabahin ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr. Bangod amo ini ang mag-supervise sa PNP bilang isa sa mga attached agencies sa ahensya. Nagapati naman ang gobernador nga magpabilin sa ila posisyon ang mapamatudan nga wala sang kailabtanan sa anuman nga illegal activities. Sang nagligid nga Enero 7, may 29 man ka mga police colonels kag isa ka general ang nagsumeter sang sealed and notarized documents sa Campo Crame apang wala gid palayag kun bala ini ang courtesy resignation. Si Pamitan ang nagumpisa bilang NOCPO director sadtong Enero 2022. Nagalaom si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga makabulig sa pagpahagan-hagan sa iligal nga droga ang pagsumeter sa courtesy resignation sa mga colonels kay generals sa Philippine National Police. Sunod kay Lacson, kabahin ini sa kampanya sa gobyerno kontra iligal nga droga apang lain lamang nga sistema sa bag-o nga administrasyon. Nagapati ang gobernador nga may mga ngalan na ang Department of the Interior Local Government sa mga opisyal sa PNP nga ginadudahan may kahilabtanan sa illegal drug trade. Dugang pa ni Lacson, mabudlay tapnaon ang illegal nga droga sa pungsod bangod madali lamang ang kwartahan kag madamo sang nagakainganyo. Nagligad nga Enero 5 unang nagsumeter sa courtesy resignation ang mga matagas nga opisyal sa PNP sa pagpanguna ni Chief General Rodolfo Azurin Jr. Subong nga Desyembre 9 gin-report nga may kapina sa 600 ka mga police generals kag colonels ang nagsumeter sa courtesy resignation. Ginatinguan pa sa karon sang militar nga mahibaluan ang identity sang napatay nga katapos sang New People's Army nga miyembro sang Central Negros 2 matapos nagluntar ang enkwentro kahapon sang aga Enero 9 sa sitio Maliko-Liko, Barangay Carabalan sa siyudad sang Himamaylan. Suno kay Colonel Michael Samson nga malayo ang lugar o kung remote area na ang ginluntaran sa enkwentro, rason nga mabudlay man ipapanaog ang bangkay pakadto sa barangay proper. Palayag pa ni Samson nga hindi pa sila makumpirmar kung lalaki o kung babae ang napatay nga pagkatapos ng NPA bangod hindi maayong signal sa area rason nga hindi pa maka-update ang militar. Dugang pa sa ni Samson nga na-recover sa area ang duha kay M16 assault rifle, M4 kag M14 assault rifle, mga magazines kag bala, M79 grenade launcher, flag sang CPP NPA, mga subversibong dokumento kag personal nga kagamitan. Samtang nagapadayon pa ang operation sang militar sa paglagas sa iban pagkatapos ang rebelde nga nakapalagyo sa amo nga lugar. Ka mangunguma matapos ginbuno sang iya pakaisa sa barangay San Agustin, Banua sang Isabela pasado las 6:30 sang gabi sang Domingo. Ang biktima ginkilala kay Razel de los Reyes, 42 anyos, kag residente sa barangay San Agustin, samtang suspetsado ginkilala kay JR Orias, 36 anyos, kag residente naman sang barangay Santol, Banua sang Binalbagan. Sunod kay Police Major Joseph Partidas, hepe sang Isabela PNP, upod sa ilimnan Sandaya de los Reyes kag Orias sa natabo ang krimen. Ang isyu sa patubi sa talamnan ang ginhalinan sa lalisay sang biktima kag sospetsado. Pagpahayag ni Partidas, lipod sa ihibalo ni De Los Reyes nga may ginataklos nga sundang si Orias kag siyang ginbuno sa dughan, ilok kag tiyan nga gintunaan sa iya nga kamatayon. Sa pursuit operation nadagpan si Orias kag karon nahunong sa custodial facility sa Isabela PNP. Sa karon ginahulat pa sang kapulisan ang desisyon sa pamilya sa pagpasaka sang kaso bato kay Orias.
Duha naman ang pilason sa pagbanglutang sa purok Bagong Silang sa barangay Balitang, siyudad sa Escalante. Pasado las 3 ang takna sang hapon sang Domingong adlaw. Ang mga biktima gikilalang Sanday Editha Sarsaba sa 69 anyos kag Wilma Ocliasa 39 o 59 anyos. Samtang ang suspetsado naman ang kilala kay Rodrigo Ape, 63 anyos. Sunod kay Police Major John Ganzon, ang hepe sa Escalante City PNP, nagainom si Ape sa ilimnan niya patagyahan ni Ocliasa sang natabo ang insidente. Ginsaway ni Ocliasa si Ape nga magpauli na bangod nga tuma nakahubog, apang nangakig ang suspek ang ginbunot ang ginataklos nga armas. Dunga pa ni Ganzon, naglabay man si Sarsaba, kaginsaway ang suspek angot sa ginataklos sining armas. Ginpalupok ni Ape ang armas sa atubang sa ilimnan, kag nasalabat sa balas ng Sarsaba ka Ocliasa. Nakaangkon sa pilas si Ocliasa kag karon ginabulong sa Vicente Gustilo District Hospital, santa si Sarsaba ang insaylo sa Regional Hospital sa siyudad sa Bacolod matapos makaangkon sa pilas sa tiyan. Nadakpa naman si Ape kag nakumpiskar isa ka unit sa kalibre 45 nga pistola kag isa ka magazine nga may 5 ka mga wala naglupok nga bala kag 7 ka iban pa nga mga bala nga nasulod sa sling bag. Preso naman karon si Ape sa custodial facility sa Escalante City Police Station. Dead on arrival sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ang driver sang motorsiklo samtang pilason ng upod sini matapos aksidente nga nagbunggo sa pick-up nga salakyan alas 8:40 ang takna sang nagligan nga gabi sa National Highway Purok Bomba Barangay Salvacion, Banua sang Morsha. Ang napatay kilala kay John Michael Joaquin, 17 anyos, samtang ginabulong sa ospital ang angkas sini nga si Aaron Sarabia, 18 anyos, tanan residente sa Purok Katilingban, Barangay San Miguel sa Amunga, Banwa. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Master Sergeant Ryan Banjola, traffic investigator sa Morsha PNP, sakay sa motorsiklo sa Joaquin kag Sarabia sa aksidente nga nagbunggo sa salakyan nga ginamaneho naman ni Ricky de los Santos, 34 anyos, ang Maydaso Milyar, Camarines Sur, halin pa sa Morsha, pauli tani sa syudad sa San Carlos. Ginigagaw pa dala sa ospital si Joaquin apang gindeklarar nga dead on arrival. Samtang si de los Santos ay yara naman sa custodial facilities ang Morsha PNP. Sa duga pa natin nga balita lokal, dakop naman ang duha ka mga lalaki sa bypass operation sa Vigo Stilo Street sa Barangay 5, siyudad sa San Carlos, las 11 ng tagna sang aga sa tong Enero 8. Ang mga nadakpan, kilala nga Sanday Roland Dramacho, 40 anyos, kag Jovencio Viking, 43 anyos, kag pareho nga residente sa muman nga lugar. Nakumpiskar sa bypass operation ang 23 ka sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga ginabulmanta nagabugat sang 6 ka gramo kag nagabilis sang 40,800 pesos. Madrag paraphernalia kag ang bypass money nga 700 pesos. Yara karon naman preso sa custodial facility sa San Carlos City Police Station si Ramacho kag Viking. Arestado naman ang top 8 sa drugs watchlist na sila City PNP kag duha ka iban pa sa bypass operation sa Zone 7 Purok Ipil-Ipil, Barangay Mambulak, syudad sa Silay, pasado las 12 sang udto Enero 8. Amo nadagpa na mo sanday Neil Joseph de Lima, 29 anyos, Bernard Cuartel, 22, kag isa ka 15 anyos nga lalaki. Si de Lima mo ginakabing nga top 8 sa watchlist ng kapulisan kay isa ka street level individual. Nakuha sa bypass operation ang 16 tanan ka sachet sa ginasuspetso ang shabu, bulabanta nagabugat sa 12 gramos kag nagabili sa 81,600 pesos. Mga drug paraphernalias kag bypass money nga 2,102 pesos. Sa karon na priso sandaya dili kag kwartel sa custodial facilities sa Silay City PNP, samtang ang menor de edad naman ang yara sa paghinakop sa DSWD. Ginsunog naman ang isa ka traktora sa Hacienda Corilla sa Sitio Langone, Barangay Inayawan sa Banwa sang Kawayan. Mga alas 7 ang tagna sang aga sang kahapon nga daw Enero 9. Sunod kay Police Staff Sergeant Mark Mabayag, investigador sang Kawayan PNP, 6 ka mga persona nakita sa mga pumuluyo nga nagwaalin sa kampo kag nagula sang gasolina sa traktora. Pagkatapos sunigin sindihan sa mga suspek ang traktora kag marasig ini nga ginlamon sang kalayo. Sa inisyal nga report, ang Chua Corporation nga nakabase sa siyudad sa Bacolod among nagapanag-iya sang traktora. Ginkompirmar ni Police Major Jory Puerto, hepe sa Bacolod City Police Station 8, nga ginrelease kahapon sa udto si Miguel Jomari Gialogo nga nagbunggo kay Leonilo Borbon, isa ka taxi driver nga napatay magod natapos na ang 18 oras nga reglementary period. Suno kay Puerto, mayara inisyal nga pagistoryahanay ang duha ka pamilya kag naghatag naman sang burial assistance ng pamilya ni Gialogo.
Palayag ni Puerto nga magadesisyon pa ang pamilya kung bala magapasakas ang kaso kung hindi pagkatapos nga malubong ang biktima. Ginklaro ni Puerto nga wala pa natapos kung formal ang pagareglohanay sa duha ka pamilya kag wala man nagpirma ang pamilya sang biktima sa affidavit of non-interest. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 11 minutos sa nagaligad sa takna nga las 6. Presyo sa produkto sa petrolyo may rollback sining nga adlaw. Samtang malapit sa 600 ka mga police officers nakasumiter na sa ila courtesy resignation. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, sabi, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi. Aksyon and good morning, Aksyon Eden. Yes, good morning and happy Tuesday, Action Boy! Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon. Yes, happy Tuesday. Kag today is January 10. Martes kita nga adlaw mga ka-aksyon. Unahon ko anay mahabget ko anay happy birthday kay Yes. isa sa pinakadamo kwarta di sa estasyon. Yes, true. Membros ng pamilya Valderrama. Oo. So happy birthday, Jomari Valderrama. Yes. Karon nga adlaw. Happy birthday to you. Happy birthday, Jo Marie! Kabay pa nga, mas magnamit pag dahil mo luto. Yes. So, amo na nga po ng lintan kapon mo. Sa meeting tabla. Kung sino Kung sino mabulos niya. True. Happy birthday man kay Nonoy Alacapa. Karon man nga adlaw. Happy birthday kay Noy. Happy birthday Noy ha. Happy birthday to you. Galing kay wala da sa sakwa no? Walang saya sa ano, kay do... Tama, naulihin lang sa pasulod Hindi, mo. ang before, mag 31, siya na lang isa ibutang. Okay. Sa Okay lang, mga Juan. mariling ko pa print out til nakitapik lang Tapi nga sa imo, wala siya sa butong-butong. Why? Yes. And good morning, Action Boy. Of course, greet ko lang. Ibisaya ko lang para ka-intende Intende siya.
Good morning! May buntag dira sa akong newfound ate Jovelyn. Thank you so much sa imong pa-Gcash. Kabay unta, nga karong adlaw na napud kay Gcash kay pa. Gina, next stop gid siya Aksyon boy workout para magtan-aw sa. Yes, good morning. Dira kay Jovelyn. ate Jovelyn. Yes, good morning. Jovelyn Baldivino. Charot. Hindi, Jovelyn. Di ba ni Kano, hindi? Hindi Hindi talaga yung balay apelyido. Single pa rin siya if you want. How old? Just update me kay or just text me kay yatag ko yung number. Yes. Ilan na edad niya? Hindi na ba balay Hindi na dada. ba pero kung pa ng... Young. Wild and free. marriageable age. Yes. Sige. Wala pa na arthritis. Rayuma pa lang. Sige. Ay, good morning na kay Don de Pase sa Alangilan, Golden Gate. Good morning sa imo. Ana Sinoro, Precious Castro. Sa pamilya Castro ko, no? Sa Gorosin family. Good morning. Alex Montesa, Felicula Calzado Sosa. Kay Ma'am Loing Melos, morning sa imo Ma'am Loing. Erwin Gonzalez. Kay Ma'am Vanessa Mayo, happy Monday sa imo dira. Monday pala sila, no? Yes. Happy birthday kuno kay Sir Jomsky Valderrama. Boy. Enjoy and cheers on your special happy day. Yes, Ma'am Van, and regards kay Dr. Matt Mayo. Yes, Ma'am Van. Kamusta? Kita ko mga video, Aksyon boy. Ito ka slippery diya sa ila. Ito yung... Kahit tungod sa snow. Oo. Dapat ko rin mo shoes, may spike to, I know. May ara na nga shoes nga daw para gid pang snow mo. Yes. Dennis Richard Tiboroma, press, good morning sa imo. Inday Blaza, maayong aga man. Kag kay Bernie, buen consejo, pare. Morning, coffee ta. Sige. Kay Miss Yvonne Boucher, maayong aga man sa Germany. No? Eric Fernandez, kag Atia Kim Iriman. Ating may aga. Kamusta? Second sem na ni Ate. Second sem? No college. Sige, go. Yes, kay Joseph Pacifico, good morning. Watching live from San Enrique, of course. Diding Alojamiento, good morning man. Aksyon Boy and Aksyon Eden. Neil Brian Valuis, good morning. Greet nila ko no happy birthday. Kay nanay niya Aurora Auring, diasis dira sa Purok 4, Ubay, Barangay Agisan. Happy birthday to you. Yes. Happy birthday, Nanay Aurora Auring. Grabe no, Nanay Aurora. Ngalan nito si apelido Auring. Amo na. Ang hayo iya Auring. Okay. Abi ko apelido. Gani no diasis mo. Or middle name, ano man. Jojo de los Santos, good morning man. Of course, Jocelyn. Mayong aga. Yvonne Boucher, good morning man. Everyone done sharing. Yes, Thank you so thank you. At tapos nga pa sa Germany. Guro eh. Sige. Wala pa siya kapuli, de. Wala siya napuli sa Christmas. Daw, atong last siya lang kapuli. Ito sa nagliga. Doon sa kabalik pa. Good morning, Mandra, kay Helen Esco Sareta, no? Watching from the municipality of Murcia. No? Good morning dara sa imo. Kag sakay see you Philippines mapuli mo gulo si Miss Yvonne, no? Sana mapuli si Ma'am Yvonne man. See you Philippines na mga base mapuli naman di siya. No? See you, when I see you, Miss Yvonne, kung makapaulit. Dala ako rin ni Ma'am Yvonne sang hangin, sang Germany. Hangin? Okay lang? Hangin? Kung tanay kung kumusta ang hangin to, basi kung di mayo sa aton nga kwan lao. Basi madugangan na hangin tadi sa Bacolod, ano man. Baw kasi ating o, tanawag lang comment sa imo. Nakaputi, kaya actually din sa live how. Gusto mo ro makutosan, takay. Stand by na sa mga balita national. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:20. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Epektibo las 6 karon nga aga, magapapanaog sang presyo sa gatong ang mga kompanya sang langis. Sa separadong advisories, ginanunsyo sang Philippine Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Corporation nga magapanubo ini sa presyo sang gasolina sang 75 centimos kada litro, ang diesel naman 2.80 kada litro, kang kerosene 2.10. Ginanunsyo man sang clean fuel kag Petrogas nga mag-implementar man sila sa pareho nga pagbago magluwas sa kerosene nga wala na nila nadala. Ang clean fuel amo lamang mag-adjust ang presyo sa las 8:01 sa aga sa karon man nga adlaw. Malapit na sa 600 ka mga ranking police officers na nakafile sa ilang courtesy resignation matapos ang pangabay ni Interior Secretary Benhur Abalos. Sa press briefing, ginpahag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. sa datos tubtob Domingo nagdangat sa 500 tubtob 600 ang nagsumetel sa courtesy resignation gikan sa naglain-lain nga rehiyon kag units ng PNP. Ini nga mga dokumento ang iga sumetel sa 5-man committee nga pagatukuron sang Commander-in-Chief kag isa sa mga miyembro sini amo si Baguio City Mayor Benjamin Magalong, isa ka retired police general. Ginapaabot pa sa PNP ang dugang nga 456 ka courtesy resignations. Ginklaro ba ni Azurin nga malakip siya sa gihapon sa investigasyon bisan nga magaretiro na sa maabot nga Abril. Gin-assign bilang bago nga director sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group si Police Brigadier General Rome Karamat Jr. Suno kay PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. magabayluanay lamang sa posisyon si Karamat kag Brigadier General Ronald Lee nga magaserbi na bilang Deputy sang Directorate for Intelligence. Samtang ipahig ni Azurin nga ilan man nakita ang resolusyon nga ginpirmahan sa mga generals nga nagasuporta sa kay Lee. Patag pa ni Azurin, madugay na kuntani ang movement apang may ginasikaso pa nga mga personal nga problema si Karamat rason nga wala gilayon na natigayon. Ginanunsyo ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. nga naguna sa ilang record bilang most prevalent crimes ang kaso nga pagpangawat, rape kag physical injury. Ginapakita sa datos ng PNP halin Hulyo 2022 tubtob Enero 2023. Nagka-record sa 6,682 ang kaso sa pagpangawat. Nagsaka halin sa 6,307 nga na-record sa Hulyo 2021 tubtob Enero 2022. Nagnubo naman ang kaso sa rape sa 3,762 sa nakaligan nga 6 kabulan halin sa 5,192. Sunod kay Azurin, nagnubo sa 6.37% ang Peace and Order Indicators ng Pilipinas ukon yara sa 7,178 ka insidente halin sa 112,746 ang tuig 2021 pakanto sa 105,568 sa kaso sa tuig 2022. Magluwas sa POI, nagnubo man ang index crimes halin sa 21,185 pakanto sa 19,484. Ginaimbestigahan sang PNP ang peke nga memorandum nga nagdeklarar sang heightened alert ang kapulisan bangod sa ginarigar destabilization plot sa sulod sang Armed Forces of the Philippines. Ginklaro ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, ang PNP ang naka-heightened alert bangod sa nagapadayon nga aktibidad sa kapestahan sang itom nga Nazareno kag indi bangod sa destabilization plot. Suno kay Fajardo, wala sang may na-monitor ang PNP nga pamahog may kingtanan sa mga kapestahan. Nagapabilin nga ginapatuman sa PNP ang maximum visibility bangod manamo sa mga travelers ang nagapauli sa mga probinsya. Nagpagwasa karon sa paandam ang Philippine Space Agency angot sa wala pa nasunog nga debris and Chinese rocket nga nagtupa sa baybayon malapit sa Ilocos Norte kag Cagayan. Sa statement ginpahayag sang PhilSA nga ang remnants sang Long March 7A sa China ang ginproject nga magatupa sa Burgos, Ilocos Norte kag Santa Ana sa Cagayan matapos inigin palupad sa kahawaan halin sa Wenchang Space Launch Center sa Hainan mga lasay sa aga Lunes oras diri sa Pilipinas. Wala naman ginapaabot nga makalabot sa duta ang debris apang nagpaandam ang PhilSA sa risgo nga madulot sini sa masakayan pandagat kag aircraft nga makalabay sa drop zone.
Nagapangita sa karon ng Department of Energy sang Chinese investor nga para sa nuclear energy kalakip ng kooperasyon sa renewable energy. Ginpahag ni DOE Secretary Rafael Lutilla nga kalabanan sa mga commitments sang Chinese investors sa Philippine energy sector amo ang solar photovoltaic kag offshore wind projects kalakip ng wind turbine operators. Una sa ngayon anunsyo sang Malacanang nga nakasecure si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang 13.76 bilyones dolyar ng investment para sa energy sector kadungan sa state visit sa pungsod China. Samtang bulan sa Nobyembre sang ginamindahan sang DOE ang isa ka section sa implementing rules and regulations sa Renewable Energy Act of 2008 nga nagatugot sa foreign investors kag mga kompanya nga makigbahin sa exploration, development kag utilization sang renewable energy sources sang Pilipinas. Gin-question ni Senator Cynthia Villar si Bureau of Animal Industry Director Paul Limson matapos ini nagpanagsihon nga ang gobyerno wala sang direkta nga kontrol sa kadamuon sa gina-import nga livestock products sa Pilipinas. Sa hearing in presentahan ni Villar ang figures ng 2022 sa diin, ang demand sang baboy sa Pilipinas ang yara sa masobra 1 milyon ka kilo samtang ang supply yara naman sa 1.6 kilograms. Sa piyak sang magamay lamang nga gap sa supply kag demand ginapakita sa datos nga pungso nag-import sa ginabulubanta 7,000 masobra 7,000 ka kilograms sang baboy. Gin-question man ni Villar ang palayag ni Lamson nga wala sang control ang bureau angot sa impormasyon. Bilang sabat, ginpahag ni Lamson nga sa impormasyon ang kliyente mismo nagaplasta rason nga wala sang kontrol ang ahensya kung ano kadamo kag kung makapila ka beses ang importasyon. Ginatawag naman ni Villar nga illogical ang nasambit nga pulisa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Inyong imamatian ang aton mga balita dali sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod kay Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gabon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!